Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pizza 17 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, syudad pagadumdumon ang ika-82 nga Charter Day sa Bacolod, buwas nga adlaw. Love Triangle ginalantaw motibo sa shooting incident sa syudad sang Talisay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Porte man ang pungsod China ho. Masubra 3 ka milyon ka kilo sa bugas ang inhatag sang gobyerno sang China sa Pilipinas agod ihatag sa mga pamilya nga naapektuhan sang COVID-19 crisis. Sa ginpagwa nga pahayag sang Chinese Embassy, ang mga bugas ang napasulod sa Pilipinas pagi sa puerto sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro. Napahibalo naman sa ibahada nga napaina sa mga natungdan nga lokal nga gobyerno ang donasyon para sa tunga sa milyon ka pamilya. Ginpalayag sang Chinese government ang duga nga 6.7 milyones ka kilo sang bugas sa Pilipinas bilang suporta sa padayon nga pagpakig-away sang pungsod sa COVID-19 pandemic. Ang donasyon ginaasikaso na sa Department of Finance, Department of Budget and Management kag Bureau of Customs. Porte man no, sa likod sining kontrobersyal nga binailuhan ay tinaga sa West Philippine Sea. Padayon nga nagabulig ang pungsod China. Padayon nga nagabuo sang bulig dire sa pungsod Pilipinas. Kinabawi-bawi lang ang mga mainit nga isyu. Apang, klaro naman nga maayo gid ang relasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa pungsod China. Amo ina nga bisan ano ang kontrobersiya nga nagapatunga inagaway sang West Philippine Sea, padayo nagabubo sa bulig ang pungsod China sa pungsod Pilipinas. Amo na nga siling ni Presidente Rodrigo Duterte, maayo gid ang iya relasyon sa pungsod China. Amo inang rason ko nga ang pungsod China wala man nagauntat bulig dire sa pungsod Pilipinas. Kabay pa nga ining bulig sang China, ginapaabot na ton nga may dala nga sinseridad. Kagula it kambyo ang anuman nga mga donasyon, anuman nga bulig nga ginabuo nila dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning sa Bilog nga Dakmanwa sa Bacolod, Bilog nga probinsya. Kamusta kamo kabugtawron? Adlaw na kalabanan sa kabataan ti gapaburaw-buraw kay wala pala klase sa sining nga mga tinion. Posible sa Agosto 24 pa. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga dalanon? Kamusta mga balita ang nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Posibilidad may pipila ka mga sitwasyon nga ipalayag para sa aton tagpalamati karon nga kagahon. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Masanaaw na subong kagahon diri naman sa area sa Bredco Port, no? Ang dalanon sa syudad matawhay kag nagapabilin nga matawhay subong kaagahon tikay ko mo ang patrolari diri dampi na sa area sa Bredco Port. Subong Action Fred ginalantaw taman ang mga nagabiyahe subong aga, especially ang mga roll-on and roll-off vessels, no? Amo pa lang ni subong ang makita naton nga nagabiyahe, pero halin kita kaginaman sa area sa Philippine Coast Guard, and subong aga again tis para may baluan wala pa biyahe ang iya sang fast craft. Pero Aksyon Alvin, yes, Action. klaruhon ta nga ang ruro padayon nga nagabiyahe pero mga fast craft wala pa. Yes, Action Fred, correct, no? Pero ang barko o kon ang yes ang kon bala ng fast craft, pero iyan isang tugo bala nga kon supercut ni, no? Ang rilang na diri sa may naka-parking dampi sa area sang terminal mismo sa Bredco Port. Diin duha ang ila sining nga unit nga this time nga parking, pero way biyahe Action Fred, no? Kay Pero ang duha ka salakyan nakadakda? Kadak na diri Action Fred naka daw ari lang sa kilid, waiting kay iti ang initial info nato ng Action Fred kay makuha pa ni sila sang permit kun travel kuan gikan sa marina, no? Kay amo ni ang dapat naton hibaluon man sa piyak sini nga ang Ocean Jet 9 and Ocean Jet 12 temprano pa nagpabalo sa Philippine Coast Guard nga hindi sila mabiyahe na bangod Baradero ang ila sining mga barko. And ang sitwasyon subong nga kagahon padayon sa gyapon ang pag-abot sa pila naton nga mga kauturan nga magatabok sa Iloilo, pero gwardyado antes kakasulod diri Action Fred sa Bredco Port area, especially sa mga pasahero. May ara sila diring pasahero nga pang drop off points for passengers. Ang drop off point for passengers dili na pahamtang Action Fred sa kilid na sa compound man sa Philippine Coast Guard. Diriya may mga tricycles na nga nagahulat man sa mga mag-aabot nga mga pasahero halin man sa Iloilo. And subong may man jeep actually hulat diri sini nga aga kundi ang mga tricycles lang. Si guard subong sini masako man at hindi ka man makasulod diri Action Fred sa
parking area o kung diriya sa may docking area sa Bredco Port, particular sa mga roll-on-roll-off vessel, kung wala ka nakaagi sa Philippine Coast Guard para magpalista kag ipakita ang tanan nga travel pass kay di man magpasulod ang gwardiya kung di ka man makapakita sa travel pass mo di sir pa mangkutonta. Sir, anong normally proseso antes ka makasakay sir ang isa ka pasahero pakadto sir sa Roro, anong dapat dalon nila sir? Sir, mga travel authority kag mga medical nila sir. Oo, ano dapat pakita man? Pagkatapos diri sir pakita sa kuan siya sa Coast Guard pakita. Guard. Tapos pagkita sa Coast Guard mo pag kuha nila ticket. Magkuha nila ticket. Pero antes sila makakuha ticket, may ano ni sa tunga sir, anong ginagawa nila doon? Adriya mga terminal fee. Terminal fee. Tapos sinarekta na sa Sa ticketing office ang barko. ay galing ka. Sige isa. Sir, action Fred no, si ang ato ni amigo nga gwardiya man diri karon nga ari mismo sa pinaka gate man, first gate ini antes ka makasulod mismo sa barko. Ang sitwasyon diri action Fred, may ara man mga tricycles o kung mga tricycles nga nagahulat man sa mga pasahero, halin ini sila sa diri man sa aton pero gahulat sa mga pasahero halin man sa Iloilo. Ang mga tricycle ara man sulod. Ari man diri action Fred sa sulod sa kilid na mismo sa parking lot, iyan isang Bredco Port naman action Fred. May mga parking lot man diri gahulat man sa mga pasahero mo mga I think I believe nga ini sila kagina pa ni isang kagahon nga nagabiyahe no. Sir, kagina pa kamo diri sir? Gina pa sir, mga alas 2 pa. Oo, pero di kamusta biyahe ta? Maka bakal-bakal may bukas pero hindi pa masyado ng mayo biyahe. Oo, imo ni tricycle? Oo sir. Oo, action Fred may maniya tricycles kay may plastic barrier. Pilang load sa imo tricycle? Duha lang sir. Duha lang. Pila pretty? 20 pa SM kay dua-dua lang kita mga ano. Kuisa gayo man tag 15 man kuisa kung daw pigado gid kay pares man pigaduhan man mga ano. So at least kahit papaano sa pila ka oras, kapila man ni ka trip? Wala pa gid sir. Way pagid. Wala ka papasero. Ulat pa sa alas first stream na alas 7. Ay, gali ka. So may maabot diri action Fred mga alas 7. So ari na sila diri. So only sitwasyon diri action Fred, by the way, action Fred may maabot nga initial information. Alas 9 karon sa aga may maabot nga barko gikan sa Metro Manila action Fred, no? Mali ang aton singin nakuha nga informasyon gikan man sa panguluhan man sa Philippine Coast Guard. Subong nga aga nga ari man diri, no? Nagabantay man sila. In fact, may ara man sa ilang opisina, may ara man nagwa action Fred pagadto man para i-check gyar gihapon ang mga salakyan loaded sa isa ka roll-on roll-off vessels. Again, ang mga salakyan ni roll-on roll-off vessels makapalulong dito sa Iloilo, mga essentials ni sila action Fred. The same ang mga nagaabot diri sa aton mga essentials nga mga salakyan gikan man sa Iloilo. So amo na nga sitwasyon diri sa area sang Bredco Port nga subong nga aga at least naklaro tang may biyahe gidya sa karon siningatin niyon ang roll-on and roll-off vessels nga sa Montenegro, riman diri ang TriStar, nakitan man naton diri action Fred iya sang Millennium. So amo ning sitwasyon sa siyudad sa Bacolod Bidaksyon ninyo Bugina, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na ang report nga na-monitor naton. Ang pastap kung magbiyahe man, mapataas sila plite. Kon ang social distancing magapadayon hasta sa pagbiyahe sa mga past crop, no? Kay siling sang nagapanag-iya sa mga sakayan dagat daw perdido sila. Kay kon gabiyahe ka man lang nga ang pasahero mo kulang-kulang, hindi maka trespasser bala sa ginagasto mo, gasolina kag subong man ang pagbiyahe sa mga past crop ang iya pag-usar mo sang iya kagamitan da nga hindi ka trespasser sa pasahero nga limitahan lang amo inang isa ka rason ko nga wala pa sila makabiyahe. Kag subong man ang ila sini nga mga pila ka mga kasugtanan sa tunga sang Iloilo kag Bacolod ginaklaro pa nila
para nga makastart sila biyahe. So, sigurado may pagpinungkuanay ini. Upod liwat sa Philippine Coast Guard, pila ka mga opisyal sa Bacolod kag Iloilo para maplansa ini pila ka mga problema nga supposed to be magbiyahe na. Apang may pila ka mga nagapatunga nga mga problema nga dapat pa lubaron. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Hindi ka mo magkalipat, may libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Amo ning importante sa tanan nga makapakonsulta kita libre para may balanta kung ano ang ginabatyag sa atong lawas, labi na kadelikado nga panahon subong bangod sa COVID-19. Dira sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang importante sa tanan makabakal kamo sang ila produkto. Kay dira lang mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang siningon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3, nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan, kag number 1 nga magadipinsa sa balatian nga naghahana pa magtapik sa aton lawas katulad sining kagaw sang COVID-19. So, ang Life Extension Vitamin D3 gamito naton adlaw-adlaw. Mabakal naton ini sa tanan nga sangasang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio 5-3. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Daw malayo pa nga magbalik sa new normal ang pipila ka mga kaprobinsyahanan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Paggalabot sa Hunyo 15, ang tanan-tanan gapaabot nga may pagkulokambyo apang ang pila ka mga probinsya. Liwat nga ginpaidalom, maintain, katulad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, Modified General Community Quarantine. Ang balain Cebu, ginpaidalom gihapon sa Enhanced Community Quarantine tungod padayon na pagsaka sang kaso sang COVID-19. Amo ina nga kahapon aprobado sang presidenteng rekomendasyon sang IATF National ang pagbalik sa Enhanced Community Quarantine sa siyudad sang Cebu. Ang Metro Manila ti ara sa General Community Quarantine tubtob sa Hunyo 30. Amo naman ina ang ginahulat naton pag-abot sa Hunyo 30 kung ano naman ang rekomendasyon national kag IATF National. Makabalik bala kita sa new normal nga ginatawag. Para sa ako niya, wala normal nga matabo sa pungsod Pilipinas, mientras tanto wala sang baksin. Mientras tanto nga wala sang bulong sa COVID-19, wala sang normal nga matabo sa pungsod Pilipinas. Hindi normal ang pagpangabuhi Kaya bisan ara kita sa Modified Community Quarantine, sa gihapon may pipila ka mga pagsulundan nga ginapatuman, may mga curfew, may mga social distancing, may mga face mask. Ang buot silingon, hindi pa kita makabalik sa normal. Amo na siling ko, mientras tanto, nga wala matukiban ang bulong sa COVID-19, hindi kita makabalik sa to normal nga pagpangabuhi. Nagadipindi ini sa disiplina kag sumumban kooperasyon sang pumuloyo. Jutay gawa ang mga biktima naton diri o kung natapikan sang COVID-19 kag sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Di kon magpasaway kita, katulad sa natabo sa Cebu, amak mo, Enhanced Community Quarantine yapon ang Cebu. Pero kung kaluyan kita, pagkatapos sang Hunyo 30, nga mo ni ginahulat sang tanan, nga makabalik kita bisan sa pipila lang ka mga kinaanda naton nga pangginawi, maayo-ayo na ini ang aton sitwasyon. Tisbong padayon mo. 21 anyos sa panubo, hindi pwede kalagaw. 60 pataas, hindi pwede kalagaw. Hindi ka nakasiling nga normal? Ang aton pagpangabuhi, new normal? Ano pag new normal na kay may pila pa nga mga pagsulundan nga hindi na kinaandan nga aton na ginahimo sa aton nagliligad nga mga tinuig nga wala pa kita gin atake sining hindi makita nga kasumpong ang COVID-19. So ang aton nimuon, sunod lang kita sa mga mando kag mga pulisa, national ka man, provincial ka man, lokal nga panggobyerno. Kung ginahandom ninyo, makabalik sa kinaandan nga pangginawi, tuman kita sa anuman nga mando para nga bisan paano mapahagan-hagan ang luyagotan niya madulagin mo ang COVID-19, tiyanon mo na.
madamo na sa mga maalam sa bilog nga kalibutan nga gatuon, wala pagid sang natukiban baksin sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Dugangan ta mga isyu ka mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, May flash report kita upod sa patrol, upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred Patrol, ari diri sa isa ka lugar sa siyudad sa Bacolod in relation diri sa isa ka foreign national ang tiro patay pero biktima ini Action Fred sa isa ka robbery incident diri sa isa ka lugar sa siyudad sa Bacolod. In fact, ari na diri ang mga kapulisan sa siyudad sa Bacolod sa idalom sa Bacolod City Police Office sa diin nagapatigayon sa buong sang investigasyon. As initial action Fred, ang hindi biktima action isa ka Belgian national nga ginsulod nila mga kaagahon kag tuyo. Action Alvin? Yes, Action Ano to? Belgian? Yes, taga Belgian National Action Fred. Gindala sa isa ka ospital kag sad to say, pero kagina na istorya ta ang hepe pero gapangabay siya nga dugay-dugay lang ihatag ang pangalan sa sining Belgian National Action Fred. Dugang mga detalye bantayan diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. Para sa flash report with Aksyon ninyo bugina ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Robbery hold up o ano nga plastada kaagahon pa may nalutangan naman foreigner pa. Oo. Aga pa daw ginsugata na kita sang hindi maayo nga balita. Detalye na kumpleto karon patingalan ibalik na ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na kapi-kapi kamo anay. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. May niya kay wala klamay natural sweetener. Makabulig pa rito sa atong lawas kag paminsaron. Nagapangapin na bugos ka pamilya, healthy pa kamutanan. Manamin niyang Dr. Alfred's Green Coffee kay loaded ini sang phytonutrients. Nagabulig tinlo sa atong tinaibla. Panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong atong colon, malayo kita sa masakit. Hindi ka kaitsar, 1, 2, 3 kadlaw. Hilo ni naabyan sa imo sina nga tiyan pagwaagid. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chairs and Orway, sa second floor sang Lupus Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang mga-aksyon, ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Ari may panugyan ako sa atong tagpalamati. Ang pamalatian bala katulad sining mga nagatulubo-tubo nga bukol sa lawas, sa babae goiter, sa liog bala ni nga dako. Kalain lang taon kung paopirahan mo, okay man. Galing kay man ang agi bala, may kurit gid. Kitaon gid ang agi, may pinalian gid. Di kay una mga bukol sa baga kag tumor gina paopirahan nila mo. Ang pag paopira okay man. Pero para sa akon may panugyan ako kung may matubo nga bukol sa lawas, abi tunawan nyo na lang. Wala gid agi, tunawon ina pagi sa Santon Plus Herbal Capsule na diskubrihan sa mga sinsya nga pwede gili matunaw ini mga bukol, goiter, tumor, bukol sa baga sang Santon Plus Herbal Capsule. So, hindi na kinalan nga paoperahan kung may bukol nga magtubo sa lawas, tunawa dayon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26. Dali lang sa maluyagon sa drama areo. Umpisa Hunyo 19, Biyernes ini ha, iga-replay namon ang katapusan nga napulo ka script sang paborito ninyo nga mga drama. Katulad sang Umbra, nga may tigulo Cielo Alimango. This is My Life, may tigulo Relasyon, kag Timbangan sang Katarungan, Jack Balaan Birador, Season 2. Umpisa sa Hulyo 1,
naliwat Hulyo 1, mabatian na ang kasugpon sang ini nga drama kag mabatian man ang iban nga drama pareho sang Barangay 684 kag Johnny Tango. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na. Mabalik kami. Dugang nga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Dire kita, mga balita naton sa City Hall, siyudad Pagadumdumon ang ika-82 nga Charter Day sa Bacolod, buwas nga adlaw. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May kag-aksyon na Fred, buwas ngedlaw Hunyo 18, pagadumdumon sang LGU sa Bacolod City ay ika-82 nga Charter Day sang syudad. Action Fred. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang, isa sa mga Executive Directors sang kahiwatan. Mangin simple pero memorable Action Fred. Ang pagdumdum sang Charter Day sang syudad, kasunod gayni ang ikaduwa nga tuig nga Bacolod, ang magasaulog sang Charter Day sa Hunyo 18, base man sa Republic Act 11146 o kanang Bacolod City Charter Day Act. Ginpahayag sang City Administrator nga mangin limitado lamang ang mga persona o mga tawo nga imbitado sa sininga kahiwatan. Lakip na Action Fred, ang mga persona nga deserving nga tagan sang citation o pagkilala sang syudad, mga punong barangay, ag iban pa nga mga dinapit nga bisita. Damlag lang si Mayor Bing Lunaldia nagpapanawag sang Executive Order No. 40 Series of 2020 nga sa tungasang pandemic. Action Fred, mangin very special sa gihapon ang 82nd Charter Day sang syudad, pero subject sa mga health protocol sang DOH kag gobyerno nasyonal. You know, limited kita because of social distancing. And since hindi ito pwede hindi ito pwede mapuno ang lobby, so we are very, very constrained sa pag-imbita as much as we would like to invite as many people as possible. We will be limiting it to aton yung mga barangay kapitan, ang atong awardees. Nabatian si City Administrator M. Ang. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall, ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold 100% natural, gikan sa Mangosteen, Margoso Garlic Balungay kag Spirulina, nga nagapadami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Mas pabaskogon na ang aton nga immune sistema pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre, tiyo na para mag-switch sa healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Mayara ini sang brushy mushroom extract, mangosteen fruit extract kag vitamin D3. Ang vitamin D3 mga kaaksyon ang ginarecommend sang DOH bangon makabulig pabakod sa aton nga immune system, batok sa mga viruses kay iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na, dire kita na yung Love Triangle. Kinalantaw nga motibo sa shooting incident sa siyudad sang Talisay. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aga-aksyon na Fred sa padayon nga pag-imbestigar sang Talisay PNP. Nagwa din nga ang motibo sa pagpatay ni Rolly Triviles sa kay Ismael Siason, amo iya ang Love Triangle. Nagluntad ining insidente nagligad nga adlaw dire sa may sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay. Matapos nga ginluthang ining biktima sang suspitsado samtang nagalakat sa dalan. Sunod dire kay Police Major Jigger Jimino, hepe sang Talisay PNP. Way nagidman sila sang iban pagin awayan aksyon na Fred. Magluwas nga ti ang asawa sining biktima ang ginaulo asawa man sang suspek. Bangod si action Fred ti kaso nga murder ginatala na nga i-file sa Lunes nga adlaw batok sa kay Triveles apang ini siya karon ng at-large gihapon sa sini nga mga tinion. Nagahangyo man si Jimeno sa kay Triveles base action Fred nga nagamonitor man siya kag mag-surrender bukas gid ang kapulisan para sa iya. Di nga pala man itong akong masurinder sa di daw lagit pero by Monday kasi nagambag istal na hindi na lang nato ni file kay regular file. By Monday file nato ng kaso sa murder na triangle. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46, follow up naton sa ginlutang nga Foreign National pagkatapos ini.
madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sinis ang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig tidlo, pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula: turmeric, malunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso. Gintingob sa isa ka kapsula, ang resulta Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyong blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, kag creatinine. Pero kung kulang ka sa supply sang vitamina, zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ina nga ang slogan, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal na ninyo sa tanan nga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Balikan tang patrol, detalye na, kompleto, posible sining ginlutang isa ka foreign national. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, subong sini ang patrol ari gihapon nagapabilin sa area sang Phase 1 Villa Angela.
Barangay Villamonte diri sa siyudad sa Bacolod. Makita sa aton sining Facebook Live ang puluyan mismo sang victim nga ginpalibutan sang Police 9 Action Fred. Kag subong sini si Police Major Charles Hever ang ara sa sulod sang puluyan, while ang mga miyembro man sang Scene of the Crime Operatives ang ara sa gihapon Action Fred nagapabilin sa sininga puluyan nagapatigayon subong sang ila sininga investigation. This time to put natin Action Fred ang driver no sang sininga pamilya. Sir, ano gani pangalan ng biktima, sir? Carl Nolens. Carl Nolens. Oo. Amuli, anong prestado ni Carl Nolens? Kamusta sa subong? Dead arrival sa hospital. So, dead on arrival sa hospital, siyempre, ang ining si Carl Nolens. Bali, ikaw, driver ka nila, sir? Oo. Malugay ka na nga naman. Mga one year naman. Action Alvin, Yes, Action Fred. ano gin pronunsya sa doktor na nga dead nung relevant? Yes, Action Fred. Sunod din sa driver. Ang alam mo ganin, sir? Guillermo. Guillermo Perez Villar. Guillermo. Gindeklara Action Fred dead on arrival sa Bacolod City Medical Center. Sir, ano ang plastada? Anong plastada, sir, sa sulod nga natiruhan sa raw? Michelle? Sunod pag namon, may nagsulod sa ilang balay na pag pagsulod ko may dapat katao ko na gano. So to si ma'am naglukso na dito sa babaw sa second floor. Kaya, ano pangalan ni ma'am mga naglukso? Si Lisa Marie Bantique. Nolens. Bantique Nolens. Oo. Tapos? So sunod sa nagpaganon sa amon, pagsulod namon sa sulod sa balay, bukas na namin door. Pagbukas naman sa Mindor, pagsaka naman si Sir Bulanta na wala na patay na siya anduwa na sinumbay nakatulog sa dalam dagang timbang tingapos na sila sa sulod sa mga kwarto ng tayaan sila sa mga lagto ng mga armas mga armas nga sila. So amo lang to pag gano'n namon si Sir dala namon sa ospital nga sa patrol ng karga namon kaging naman lot ding lantaw. Kaya pag sa doktor sa akon, nga pag-interview kung ano oras na natabo, kung ano. So ang wala ko kay idea, kaya nga sunod lang English ko lang kami nung nagdadto kami mga silding niya, mga siguro after mga alas 3 na kami na ganun, mga pasado na mga alas 12, mga alas 3 na. So nagambal ng doktor na dead and drive, wala na siya. Wala na siya. So, bali ang pangalan niyo ba si ma'am ang naglumpat? Si Lisa Marie Bantique Nolens. Lisa Marie Nolens. Lisa Marie Nolens ang naglumpat ang asawa ni isang victim. Action Fred din si ma'am Lisa. Ato sa may Bacol, sa hospital. Sa hospital. Balda tong yang likod. Okay, naglumpat dali siya. Sa second floor. Do. Ano sa may balkonahe? Balkonahe. Gagda na siya. Gagda na siya. Hindi siya. Ay mga upod nila. Pero may mga upod siya ginggapos. Nagmulo ka. Pila silang ginggapos? Dua sila ginggapos. Siya apat sila subong sa balay. Apat sila. Si nung boy nagtulog sa may Saka. Dagang isa katimbang ara sa sulod kwarto. Tingob na sa kwarto kang ginggapos sila. Ginggapos sila tanan. So, bali anong plastada anong gintiro sa ila? Anong gamit? Siguro, ng M16. M16 ang gamit? M16 na PCH. Thank you. So, ari di ang tiyo. Isa diri. Sige. Action Alvin. Yes, Action Fred. Siguro, pamangutaso ko kabalo sa kung pilang edad di car, kag ay ng armas gigamit sa pulis na kung pamakuta para ma-confirm inang armas. Yes, Action Fred, no? Subong sinipalapitan kay naglakat tong driver, Action Fred. Subong kay ang Scene of the Crime Operatives, Action Fred, ang ari man diri, mangina available na. Si Major Heber, wala pa nakagawa, no? Si Sir. Sir, excuse sir, mamangkot lang to, sir. Ano ang gingamit, sir? Anong gingamit sa mga suspect? Sir? M16? M16. Pila edad, sir, ni Carl ganin, sir? 70 plus? 70 plus, Action Fred. Inayang base sa polis nga din bakapitan nato, Action Fred. Ano gigamit ka armas to? M16. M60? M16. Hindi M16?
M16 gani, 1616 bala? Mga ni, M16, klaro hon ta kay. Basi Oo, masingga M16. nagigamit. Action sige, Fred, sige. M16. So, subong sin Action Fred, kaya hindi pa kita makasulod. Kay ginbutangan sang police line, araman sa gihapon ang mga katapos ng sino the crime operatives sa sininga tinion Action Fred. As initial Action Fred, Carl Nolens, taga diri sa area sa Phase 1 barangay Phase 1 Villa Angela barangay Villamonte. Subong sini ang makita sa ato sini nga Facebook live ang pagpuluyan mismo Action Fred no sang biktima sa diin nakita na gintudlo na diri Action Fred kun diin ang na pero ipa-confirm ta karon sa police no kay nakita diri may ang ginguba bala nila nga gate bala Action Fred, particular ang ining bar silbing fence diri kag diri Action Fred diin amoni ang ginlagari as initial pero hindi pa kita makasulod para makita naton Action kung pila bar abi ang gingamit silbing entrance sa mga suspect. More or less Action Fred suno diri sa na-interview natin more or less mga nato Action Fred no mga more or less mga around 4 katawo nagsulod pero diri Action Fred initial pa lang ni ipa-confirm pa naton diri kay Police Major Charles Hever kay ongoing ang investigation sang mga katapo sang scene of the crime operatives diri naman sa area sang barangay Villamonte. So, Posible, Action Alvin, mga alas 2 ang kaagahon sumulod? Yes, Action Fred, alas 2 ang kaagahon nagsulod. Ining ginaligar, 4 ka mga ginaligar kawatan Action Fred. Kay subong sinibisan gani ang sila nga driver nga arit sa gawa subong hindi pa siya makasaka kay may ginapatigayon pa nga investigation ang mga kapulisan. As initial diri Action Fred gingapos no ang pila ka mga upod sang biktima ang asawa Action Fred ang ara sa ospital kay naglumpat sa gikan sa second floor sang ila sila nga puluyan pagwa Action Fred. So, Action Alvin, maka-interview ka karon sa katapos sa kapulisan pa magkuta kung ano ang gigamit nga getaway car. Yes, Action Fred isa pa ni sa aton sini nga pag himuon karon Action Fred no kay ginahulat pa naton si Police Major Charles Hever in relation diri sa natabo nga investiga nga robbery hold up incident diri sa area sang Villa Angela Phase 1 Barangay Villamonte. So rekta diri sa Barangay Villamonte with action Ninyo Bugina, follow up sa flash report Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na lasais, patrol ang tanan-tanan nga detalye na kompletuha antes ka magalin sa amo nga lugar, no? Kompleto nga ngalan sang biktima gamit ang armas may M16 bagulagin palayag pilang igo sang biktima kag getaway car tanan-tanan para makumpleto naton ang balita nga natabo sa robbery hold up karon gilang nga kagahon dira sa Phase 1 Villa Angela sakop sang barangay Villamonte. Action Radio Philippine Standard Time lasais 1 standby na. Dugay-dugay sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal. Upod na kita kay Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.